Alas 5:10 na, 1 Western Visayas na. Alas 5:10 na, 1 Western Visayas na. Mga balitang aton tutukan subong nga Webes, DPWH Iloilo City District Engineering Office nagpahayag sang mga akusasyon batok sa Iloilo City Government angos sa issue sa mga delayed nga infrastructure project sa syudad. Mga proyekto para sa mga residente apektado sa padayon nga konflikto sa tunga sa DPWH ICDEO kag Iloilo City LGU. Ila kakasapatan sa Iloilo apektado na sang tuman kainit nga tiyempo. 40 degrees Celsius nga heat index na record sa Iloilo City subong nga adlaw. Presidente sang Liga ng mga Barangay sa Bacolod City ginkumpirmar nga may barangay officials nga imbolbado sa illegal drug trade sa syudad. Iloilo nagapanguna sa WVRAA Meet 2025 sa Antique. Pila ka ginikanan todo suporta sa ilang mga anak nga atleta. Kag plastic waste materials ginahimo nga eco bag sa mga kabanwahanan sa Iloilo Province. Ini ang GMA Regional TV, 1 Western Visayas. Mayong hapon mga kapuso, ako si Gertrude Charlatan. Nagapadayon nga konflikto sa tunga sang DPWH ICDEO kag Iloilo City LGU. Kausa sang dugang nga pagka-delay sang proyekto sunod sa pila ka apektado nga residente. Si Kim Salinas nakatuto. Tapuso na ang multipurpose building, kag tapuso naman ang konflikto. Ini ang panawagan sa mga residente sang Barangay San Isidro Haro sa tunga sang padayon nga pagbangigay sang Iloilo City LGU kag sang DPWH District Engineering Office tuhoy sa ginatumod 7 ka atrasado nga infrastructure project sa syudad. Isa na diri ang multipurpose building sa San Isidro nga ginsuguran sa Abril 21, 2023 pa. Dapat niya sila tanin nagbinuligay. Binuligay sila para nga madasig o brown na isa ka proyekto. Hindi nga agi ka mo ka bangigay na ka magginabuyanay ka hiko. Hindi ka delay tapos hindi lang kayo mga proyekto, di mga drainage, di untat man. Amo gani ka luloy pong luyo. Sa sulat nga ginpadala ni Iloilo City District Engineer Roy Pacanan bilang sabat sa mando ni DPWH Regional Director Sunny Boy Oropel nga sabton sang ICDEO ang mga ginkwestiyon sang Iloilo City LGU sa mga delay nga proyekto. Ginakusaran sang District Engineer ang Iloilo City LGU nga pamolitika ang sulit-sulit kapag basol sa ila kun nga na-delay ang 7 ka mga proyekto. Daw kaangay suno kay Pacanan nga ang ilang mga proyekto ang ginainitan lang sang LGU kag wala ang 190 ka mga delayed nga proyekto nga ginpondohan sang city government. Lakip na diri ang Arevalo, La Paz kag Haro Big Market. Dugang ni Pacanan nga ang pagpumunitika sang LGU ang ginasakyan man sang Office of the Building Official nga hungod nga gindelay ang application sang kinahanglanon nga permits sa pagpatapos sa mga proyekto. Ang mga alegasyon ni Engineer Pacanan ang ginpanginwala ni Iloilo City Mayor Jerry Tranias sang ginpakigangutan sang news team. Suno sa alkalde, wala sila nagapanago sa pamulitika kag kamaturan lang ang ila ginabuyagyag. Luyag lang sa mahimuloan sa DPWH kung may budget pabala sa pagpadayon sa mga proyekto. Wala man direkta ginsabat sang alkalde ang kontra-akusasyon ni Pacanan nga delayed man ang proyekto sang syudad. Gintuad man sang alkalde nga magapagwa sang sabat ang omo tuhoy sa issue. Natala na buwas sa aga ang pagsinapol sang DPWH ICDO kag Iloilo City LGU angot sa issue. Sa sulat ni Iloilo City Administrator Melchor Tan sa Regional Director sang DPWH 6 nga napetsahan subong adlaw, luyag makita sang LGU sa meeting buwas ang timeline sang pagpatapos sa mga proyekto, issuance sang completion certificate kag received copies sang application sang building permits nga may claim stubs nga na-issue sang OMO. Ginpabutyag man ni Engineer Pacanan sa ila sulat nga inappropriate nga magatambong pa ini sa meeting buwas bangod gindeklarar na ini nga persona non grata sang alkalde. Sa baylo, magapadala ini sa gihapon sa mga representante sini. Upod kay Hans Desierto, Kim Salinas, 1 Western Visayas. Tuman nga init nagatuga man sang peligro sa kasapatan. Veterinarian may panugyan sa mga nagasagod sang sapat. Samtang pila ka eskwelahan ginatutukan ang ikayong lawas sa mga estudyante. Si Julius Bilacaol nakatuto. Naabtan sang news team sa Lapayon, Leganes si Manong Eleno nga ginapasilungan ang iya ginabantayan nga baka para hindi mataman sang tuman nga kainit sang panahon subong. Sa pagpaharap sa mga ini, iya man ginalimitahan ang oras sa tion nga hindi patama kainit. Napasulungan lang.
Isulungan lang yung sapat para hindi matamaan. Live na malungkog sa init na. Sunod sa pag-asa, naglabot sa 40 degrees Celsius ang heat index subong sa Iloilo City, dumanggas Iloilo kag Roa City Capiz. Sunod sa isa ka eksperto, kasubong sang tawo, apektado man sang tuman nga init ang mga sapat. Apang kon ang kainit ang mapahagan-hagan sang lawas sang tawo pinaagi sa balhas. Ang kasapatan, limitado ang sweat glands. Gani ginahapo ang kasapatan, nagaka-dehydrate kag ang iban, nagakapatay. Panugyan sini sa mga nagasagod sang mga sapat, magtiga na gid sang tubig nga sarang mainom sa mga ini. Hindi siya mainit nga tubig para sa aton nga mga kasapatan, para nga anytime nga may nga uhawon siya, maka-access siya dayon sa tubig. Dugang sini, dapat man ibutang ang mga kasapatan sa maligwang nga lugar. Samtang bangod sa naeksperyensyahan nga suspension sang in-person classes sa nakaligan nga school year bangod sang El Nino, ang DepEd Western Visayas nagrekomendar sa pagpahamtang sang hindi magnubo sa duha ka mga 16-inch electric fan kag mga hydration station sa mga classroom. Para sa mga kabataan para hindi sila makabatsyag sa exhaustion kiti may mapaang ang aton sa mga classrooms. Sa Halandoni Memorial Elementary School, wala gid ni isa ka classroom nga may aircon. Sang nagligad gani kuno nga school year, madamo nga mga estudyante ang naglain ng pamatsyag tugas ang kainit. Para ini ang mapaganhagan, nagpadugang sang hulot klasehan ng eskwelahan. Sa karon, nagaprepara naman ini sang alternative delivery mode, pananglitan may mga suspension naman nga ipatuman. Kag ang pinakaimportante, bulong para sa mga estudyante. Yung amon nga clinic teacher, kompleto kami da aircon, ang amon nga clinic, kag kompleto gid ang amon nga mga medicine. Sa Bacolod City, nagpagawas ang executive order si Mayor Albe Benitez nga nagakanselar sang face-to-face classes sa preschool tubtob sa senior high school tubtubwas bangod sa tuman nga kainit sang tiyempo. Sakop sang mando ang mga public ag private schools, apang posible magpadayon sang klase ang mga private institution nga may air conditioning units. Sa Negros Occidental, nagdeklarar man sa suspension sang face-to-face classes sa Kabangkalan City, Himamaylan City kag Ibi Magalona. Upod kay Cirilo Rendoque, Julius Bilacaon. 1. Western Visayas. Para sa dugang ang mga balita sa Bacolod City kag iban pa nga lugar sa isla sang Negros kag Panay, mangin kaupod ta si Adrian Prietos. Adrian? Yes, George, mga puso, madamo gid nga salamat sa Bacolod City. Presidente naman sang Liga ng mga barangay sang syudad. Ginkumpirma nga may mga barangay officials nga involvado sa illegal nga droga. Yaring balita nga itong gintutuka. Sang ulihi nga simana sang Pebrero, ginbuyagyag ti Bacolod City Police Office Director Colonel Jores Coronica nga may opisyal sa barangay nga nagaserbe drug protector paagi sa hindi maglakip sa lisahan sa pinaka-drug personality sa barangay. Initanan na base sa gibatigayon intelligence monitoring sang kapulisan. Ang ining aligasyon ni Coronica ginkumpirmar sa presidente sa Association of Barangay Captains sa Bacolod City. Hindi lang isa, kundi may iban pa kunong opisyales sa barangay nga involvado. Ang iban, nagapabilin ang ngalan sa drugs watch list. May list sang surrenderers, may list man sa naging report. So wala na siya nagkuladula ng ngalan, no? Sinapass on into several agencies. So, amo na siya nalistahan ang ginakaptan gihapon. Pagpanghangkat, sunod sa iya ang hugot nga pagmonitor sa aktibidad sang sini nga mga opisyales. Gani, nagakinahanglan gid ang bulig sa otoridad. Nagmando naman ang alkalde sa syudad nga gilayon nga dakpon ang mga opisyales kung mapamatudan nga involvado sa illegal nga droga. Our mayor has already instructed the Liga and also our BCPO to really go after for these persons nga ara sa ila list. And he also is sending a warning na if possible, stop na. Kung ano ang nakita sa BCPO ta, kag kumadakpan, so dakpon gid nila. Sunod sa BCPO, hindi pa subong mapagwa ang pangalan sa barangay officials samtang nagapadayon ang ila investigasyon. Nga if we think ang pagdivulge na will compromise our operation, we will not do so. Opod, Kiril Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas. Mga kapuso probinsya sang Iloilo nagapanguna sa 2025 Western Visayas Athletics Association Meet. Pila ka mga ginikanan todo suporta sa ilang mga kabataan nga nagpasakop sa mga kompetisyon. Si John Sala nakatuto.
Basta gani suporta, wala gidira nagapaulihi ang mga ginikanan. Apang ang iloy nga si Rodora Cordova, 101% ang suporta sa iya bata nga si Maraya nga nagrepresentar sang Iloilo sa 400-meter hurdles. Kaduro gid naka-relate ka nga ako ang nanay nga naga-cheer sa akon nga bata. Ay ko gid ginapabayan ang bata ko. Maskin sa din nga hampang na ko gid ginasuportahan ko gid para kung para maabot na gid ginahandom na. Gani Maraya, dasiga kay basi maunahan ka pa ni Nanay Rodora. Maraya! Lakas! Magluwas kay Maraya, madamo pa sa Ilonggo athletes ang padayon nga nag-aarangka sa WVRAA 2025. 3 ka tuig na nga asod-asod nga kampyon sa high jump secondary boys ang taga-Tigbawan Iloilo nga si Franklin Catera sa record nga 1.95 meters sa finals. Nalapawan siniyang iya record nga 1.8 meters sa nagligad nga tuig. Samtang bangod sa tuman kainit ka tiyempo, naka-alerto naman ang medical team sa WVRAA meet. Sa tanan sini nga mga ini-untoward incidents preparado ang aton sini nga mga medical workers, preparado man ang aton sini nga mga doctors and nurses no agud sini nga ma-ensure naton ang safety kag suman ang health and well-being no sa aton sini nga mga kabataan. As of March 6, 1:30 p.m., nagpanguna sa elementary level ang Negros Occidental nga may 52 golds. Ginasundan sang Iloilo Province nga may 42 golds, samtang ang Antique may 8 kabulawan nga medalya. Sa secondary naman, nagapanguna ang Iloilo Province nga may 76 na ka-gold medals. Second place ang Negros Occidental nga may aras ang 69 gold medals. Kag probinsya sa Aklan sa ikatlong apwesto nga may aras ang 20 gold medals. Para naman sa Para Games, nagapanguna ang Iloilo Province nga may aras ang 44 gold medals. Nagasunod ang Negros Occidental nga may 17 gold medals, kag Aklan nga may aras ang 5 kabulawan nga medalya. Sa partial unofficial medal tally sa WVRAA 2025, nagapangunang Iloilo Province nga may aras ang 162 gold medals. Negros Occidental nga may aras ang 138 gold medals. Aklan nga may aras ang 29 gold medals. Tay naman ang Antique kag Capiz nga may aras ang 13 gold medals. Kag Guimaras nga may aras ang 7 kabulawan nga medalya. John Sala, 1 Western Visayas. Mapuso plastic waste materials naman ginahimo nga eco bags sa mga kabanwahanan sa probinsya. Importansya sa upcycling ginadusok. Nakatutok, Zen Kilantang Sasa. May kwarta sa basura. Masami ini nga mabatian sa kadamaan. Inang napamatud-an sang Iloilo Provincial Government, Environment and Natural Resources Office bangod ang tanan nga waste materials nga matipon ang ginahimo nga eco bag sang tagsa ka LGU. Isa na diri ang campaign posters nga natipon nila sa tinalikdan nga eleksyon. Nanghita kita sa mga women's group, true man sa mga municipalities, may mga groups ini nga nagapanahi. So ginhatag naton sa ilang mga materials kag ginubra nila into eco bags. Tinutuyo sang programa nga mahaylo ang publiko sa paghatag sang importansya sa upcycling sa waste materials agud amat-amat ng madula ang single-use plastic sa kabanwahanan. Aside nga mabuhina naton ang basura sa aton nga palibot, no, number 1 gid na ka aspeto kay kanugon man lang ka mga campaign materials nga ihaboy naton nga pwede pa siya gali mapuslan. Matandaan, tuig 2022 pa sa nagumpisa ang inisyatibo sang Iloilo Provincial Government. Handuman sang probinsya nga makabulig sa pumuluyo sa di nagaserbe ini nga alternatibo nga pangabuhian sa mga tao. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, 1 Western Visayas. Bantayan, sakayan nagkapan sa dagat sa San Lorenzo, Guimaras. 5 ka tuig nga batang lalaki patay, amay sini missing. Ini ang GMA Regional TV, 1 Western Visayas. Monitoring sa mga balay ilimnan sa Iloilo City, mas pasangkaron pa ang kapulisan matapos ang drug bypass operation sa Mandurriao. Pila ka party goers gintumod nga parokyano sa mga suspect. Si John Sala nakatutok live sa Barangay San Rafael, Mandurriao, Iloilo City. John? Jerd, mas pasangkaron pa sa kapulisan kag sang Task Force on Morals and Values Formation ang monitoring sa pila ka mga balay ilimnan diri sa distrito sang Mandurriao.
Arestado ang maglibin partner kasi day alias Yvonne, 53 anyos ang barangay Banago, Bacolod City, kag alias Adonis, 47 anyos ang Buena Vista, Guimaras, sa ginkasang operasyon kontra droga kagabi sa barangay San Rafael, Mandurriao, Iloilo City. Nakuha sa ilang 4 ka sachets ang suspected siya mga nagabalor sa masobra 27,000 pesos. Sa monitoring sa Iloilo City Police Station 10, luwas sa pila ka mga construction workers, Parokiano, Manila ang pila ka mga party goers. Ang ilang nga targeted nga mga client or ang ilang mga ginabaligyan is a construction worker and at the same time ang mga party goers. Bangod sa pagkadakop sa maglibin partner kapag ka-recover sang dako nga bultong illegal nga droga sa molo sang Martes, masugton pa ang pagmonitor sa kapulisan kag LGU sa mga establishmento nga naangot sa illegal drug trade. Closely coordinated na subong sa atong mga kapulisan. Ilabi na gid dira sa aton nga nightlife capital sa siyudad naton, ang distrito sa Mandurriao. Liwat naman niya ginpaandaman sang task force kag kapulisan ng mga bar owners nga wala nagatuman sa ilang kasugtanan nga magupod sa kampanya kontra droga. Kung may mamuni nga mga kaso, ipasirahan ni sila agad na mga multa. At the same time, may mga kaso niyang igampain sa ila. Basta na-validate namon maayo nga may mga pareho sina ang mga activities within the bar, immediately nagakandak kami sa anti-illegal drug operation. Gintingon sa news team malabot ang bahin sang Bar Owners Association sa Iloilo City, habang wala pa sila sang opisyal nga pahayag. Jared Suno kay Task Force on Morals and Values Formation Head Nestor Ocano nga mismo sa Iloilo City Mayor Jerry Treñas ang nagmando sa Iloilo City Police Station 10 kag 5 nga pasangkaron ng ila saturation drive kag monitoring sa ining mga establishmento. Jared? Maramo again nga salamat Kapuso John Sala. Mapuso, 19 na kanaaresto sa pauwak sa manok sa barangay Pandang Pavia ang nakagwa sa prisuhan matapos nag-atiyansa. Sa 26 ng kalalaking nadakpan sa anti-illegal gambling operation sa Kaprisan, 7 pa diri ang nagapabilin nga detained. Matandaan naging raid sang Pavia PNP sang tinalikdan nga Domingo March 2 ang bakante nga lote sa barangay Pandak nga ginhiwatan sa pauwak. Mga kapuso, wala na sang kabuhi ang 5 katuig nga bata nga lalaki sa nasapuan sa baybayon sakop sa barangay Sibarrio, San Lorenzo, Guimaras pasado alas 6 kay nasang aga. Nagapabilin nga missing ang amay sini nga si alias Junel, 34 anyos nga kaupod sini nga nagpalawod pasado alas 5 kahapon sang hapon. Sunod sa kapulisan, upod sang mag-amay ang duha pa nila kahimata nga 20 kag 13 anyos agud kuntani kuhaon ang pukot apang hinali nga ginhampak sang balod ang ilang sakayan rason nga nagkapan. Nakaluwas ang duha kahimata matapos na rescue sang pila ka mga residente malapit sa hunasan sa barangay Cabano. Nagapadayon pa ang search and rescue operations ng PCG kag MDRRMO. Unexpectedly, ma'am, naging hampak sila sa gulgada nga balon. So, nakapsize na ilang baroto. Filmi niya na ginapod-upod. Di kagapon lang, wala niya maisingit ang hangin nga gulgada lang. Mapuso sa Negros Occidental naman nakuhaan sang video ang pag-igo sa isang buhawi sa bahin sang Bangga Puyas, Barangay Blumentritt, Murcia, pasado alas 2 sinilangid nga hapo. Mabatian man sa video ang paglinupok sang linya sang kuryente sa substation sa Negros Power bangod sa makusog nga hangin. Ginlupad man sang hangin ang mga atop sang bodega nga nahamtang malapit sa lugar. Sa report sang Murcia DRMO, wala sa may napilasan sa insidente. Padayon pa ginahibalo ang mga natugang halitan sa buhawi sa lugar. Sunod pa sa BFP Murcia nga isa sa nagresponde sa lugar, unang gi-report nga may sunog sa lugar apang kahalitan sa buhawi ang ilan abtaan. Gitingwaan pa nga mabalik ang supply sa kuryente sa lugar matapos nag-brown out bangod sa buhawi. Kaya pinamon sunog, kasi magsilaw po mag-ibang linya. Balita pictures ng isa property to, mga atop to sa mga bodega. Sa iban pang balita, Dingle LGU naghingyo sa Archdiocese of Haro nga aprobahan ang plano nga pag-demolish sang hagdan sa atubang sang simbahan sa Banwa. Archdiocese nagpangayo na sang opinyon sang National Historical Commission of the Philippines. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Tuyo sang local government units sang Dingle nga gubon o bakbakon ang siyam kalintang hagdan sa atubang sang St. John the Baptist Parish sa Dingle bilang kabahin sang road widening project.
Ini ang ginkumpirmar sang direktor sang Social Communications sang Archdiocese of Haro sang nagpadala sang sulat ang LGU sang Dingle nga nagahinyo sa pag-aprobar sa ila plano. Nag-inform nga may plan sila nga to i-remove ang inang stairs sang Dingle Church sa Tubangan kay ti gina-renovate nila o kung ginakayo nila ang develop nila ang plaza upod ang dalan. Gina-request butangan sang ramp ang tubangan sa simbahan. Bangod sini, suno kay kulada nagsapol na ang parish priest sang simbahan sang Dingle. In charge sang heritage kag properties sang Archdiocese of Haro. Ginimitar man ang LGU sang Dingle sa pagsinapol apang wala sang may nagtambong. Nadesisyonan sang Archdiocese nga magpadala sang sulat sa National Historical Commission of the Philippines para sa opinyon tuhoy sa issue. It's a heritage structure ti nali ko nga nali ko nga may implikasyon man sina sa pag-approve man sa simbahan. So ti consider naton ina, and then of course ang property man sa church kung diin ang kutob. Ginkilala sa Archdiocese ang kaimportansya sang mga istruktura sa isa ka simbahan. Ang hagdan, ang may madaluman nga kahulugan sa pagtuluhan sang tagsa ka parokya. Ti kung butang nato na sa mga sa kasantos nga kasulatan, ti amo na nagataklad ka pakadto sa balaan nga banwa sa syudad. May mga meaning sina. I will go up to the altar of God. Ang mga steps gani sina, may mga symbolism sina, may mga meaning sina. Ginpakigangutan sang news team ang opisina sang alkalde sang Dingle. Apang nagsiling ang staff sini nga hindi magpa-interview ang alkalde sang Banwa. Upod Kermel Porquia, Kim Salinas. 1 Western Visayas. Samtang mga puso mga duta naman nga ginapanag-iyahan sa Negros Occidental LGU sa Talisay kag Bacolod City plano nga pahamtangan sa pila ka regional offices sa Negros Island Region. Nakatutok, Aileen Pedreso. Sa ginhiwat nga coordination meeting sa unang ation sa mga opisyalan sa government agency sa Negros Island Region kahapon, isa sa mga ginistoryahan ang mga lugar nga target pahamtangan sang pila ka regional offices. Isa sa mga ginakonsiderar ang 25 hektarya nga duta sa Negros Occidental Provincial Government sa Barangay Matabaang, Talisay City. The moment they say ang majority of the regional offices would opt to go for Talisay City, then i-develop na. Sa tion nga may mapaina nga pondo para sa NIR sa 2026, mahimo na nga maumpisahan ang pag-develop sa lugar. Magluwas diri, plano man nga magtukod sang 28-story building sa duta sang probinsya sa Dalan Lacson, Bacolod City sa diin ipahamtang ang dugang nga regional offices. Kung may bilhin pa, NIR offices can also be situated there. Sa babaw, we can also set up mga managed apartments or residential areas para mga nag-ubra sa aton nga mga regional offices. Lakip sa mga gindisignal sa Negros Occidental ang agriculture, peace and order, security, ka-government clusters. Samtang sa Negros Oriental naman ang mga opisina nga sa idalom sa human development, infrastructure, kag industry clusters. Natalana naman nga itukod ang NIR Regional Development Council pagkatapos ng eleksyon agud mas matutukan ang dugang nga mga plano sa bag-o nga rehiyon. Upod Keruel Bangoy, Aileen Pedreso. 1 Western Visayas. Mga kapuso-dugang nga siyam ka establishmento sa Iloilo City ang ginpasiraduhan sa Business Permits and Licensing Division o kung BPLD. Inibangod na pisar na padala na sa notice of violation kag wala nakakomply sa mga kulang nga requirements kag permits nagapadayon gihapon sa pag-operate. Ginalakipan ini isang boarding houses, water refilling station, in kag laundry shops. Kalabanan diri ang kulang sa Fire Safety Inspection Certificate. May pila nga nag-renovate sa ilang establishmento apang wala makakuha sa building kag occupancy permit. Magkuha gid sang business permit. Agod nga ma-regulate man naton ang mga operations sa mga business, sa mga establishments, sa mga businesses, and also for revenue man sa aton city, because that would be unfair sa iba niya nga nagakuha. Ini ang GMA Regional TV, 1 Western Visayas.
Pilaso ng 4 kalalaki matapos nagbunanay sa Lower Mambalyo, Barangay Quintinremo, Moises Padilla, gabi isang Marso 3. Ginkilalang mga biktima kani Romeo Abelio, 46 anyos, Mark Abelio, 38 anyos, kag Paul Molina, 52 anyos, ngalunsay tagabanwas ang Murcia. Sunod sa kapulisan, padulong sa piyestang 3 ka biktima sa gitpahayag gintambangan sang sospek kasi Efren Kilongos, 24 anyos, kag iban pa nga makaubdanan sini. Nagsinuyaay ang magtibang nga grupo nga lunsay may dalang mga kutsilyo kag natabo ang pagbinunanay. Nabunan sa tiyan ng biktima nga si Mark, pila sa to nga dulungan naman ang naagom sang utod sini nga si Paul, samtang napilasa naman sa ulo si Romeo. Nakaaguman sang pila sa tiyan ng sospek nga si Efren. Gindala sa ospital ang mga biktima kag sospek kag lunsay estable na ang kondisyon. Kaso nga frustrated homicide ang ipasaka batok sa sospek. Gindala sa separado nga ospital ang 2 ka rider kag isa ka angkas ang nagbungguani ang 2 ka motorsiklo sa bahin sang ginakayo nga dalan sa barangay Sambag, Zaraga, Iloilo, kainas ang kaagahon. Halin ang isa ka motorsiklo sa banwa sang San Dionisio kag padulong kuntani sa syudad sang Iloilo, samtang ang isa naman ang halin sa Iloilo City padulong sa banwa sang Anilaw. Base sa investigasyon, head-on collision ang natabo matapos gulpiada nga naglikaw sa traffic signage ang driver sa motorsiklo sa tuong nga linya sa karsada kag nag-agaw sa linya sang isa ka motorsiklo. Mayo lang kay lunsay minor nga pilas ang naagom sang 3 ka mga biktima. Mga kapuso, naging estable na ang kondisyon sang 88 anyos nga si Pope Francis nga na-diagnose nga may double pneumonia. Masobra 3 na kasimana ang nagligad sunod sa Vatican. May mga nahimo na ini nga trabaho samtang nagatinier sa armchair. Apang sunod sa mga doktor sang Santo Papa, kinahanglan gihapon nga hugot nga i-monitor ang kondisyon sini. Sa gabi natala na nga itakod liwat ang non-invasive mechanical ventilation sa Santo Papa. Mabu sa makeshift polling centers, ipahamtang sa COMELEC NAR sa mga evacuation centers sa La Carlota City ug Bago para sa eleksyon. Nakatutok Irene Pedreso. Ginapanghandaan na sa COMELEC Negros Island Region ang pagpahamtang sa mga makeshift polling centers sa sulod sa mga evacuation center sa Bago City ug La Carlota City para sa 2025 midterm elections sa Mayo. Magabutang ang COMELEC sang dugang nga tents nga amo ang magaserbe nga polling centers para sa mga evacuees ang paglupok sa Mount Calaon. We will have just to procure makeshift polling place. Iga-assess pa sang COMELEC kung pila kabilog ang kinahanglanon nga tents para sa 2 ka LGU. Ang banwa sa Moises Padilla nga isa man sa posible maapektuhan sa tion maglupok ang bulkan, gani ginapreparahan man nga sa Ginhulngan City sa Negros Occidental ipahamtang ang polling centers sa mga magabotong evacuees halin sa banwa. Samtang ang lakas nila na LGU, desidido na nga sa 2 ka ginapropose nga barangay sang banwa, hiwaton ang eleksyon sa tion nga ipasaka sa Alert Level 4 ang bulkan. May ginpreparar naman nga 10 cities sa Himamaylan City sa tion nga magpatigayon sang mass evacuation. Upod Geruel Banggoy, Aileen Pedraso, 1 Western Visayas. Mga kapuso, liwat nga nagabalik ang amihan, apang pilalang kalugar ang apektado ganit dako nga bahin sa gihapon sang pungsod ang maka-eksperyensya sa mapaang tiyempo. Extreme Northern Luzon ang apektado sang amihan, samtang easterlies naman sa iban pang lugar. Base naman sa rainfall forecast ang Metro Weather, may tsansa sang ulan sa pila ka bahin sang Western Visayas, lakip ang Antique, Capiz, Iloilo, Guimaras, kag Negros Island Region. Posible man ang pag-ulan sa nabilin nga bahin sang pungsod. Sa aton mga kapuso diri sa Western Visayas kag Negros Occidental, subong man sa aton mga kapuso abroad, madamo gid nga salamat sa pagtutok. Mag-isa kita kag hibaluan ng mga balita tungod local news matters. Ako si Gertrude Charlatan, ini ang 1 Western Visayas, bugos nga puwersa para sa mas dako nga misyon kag mas masangkad nga pagserbisyo sa pungsod.